Sa number 2, Protected Area Management Board sa Mount Canlao Natural Park na naghihiyo karon o kung naglisensya sa DENR kung pwede nga makuha o kung madredge gikan sa mga suba nga parte sa mga protected area ang mga nagmala nga mga lahar. Suno kay Assistant Regional Director for Technical Services ng DENR NIR, Joan Nathaniel Hirangaya, kinahanglan nga mahawanan gikan sa nagtig-a nga lahar ang mga kasapaan kag kasubaan bangod sarang magtugas ang pagbaha ang mag-aapekto sa malapit nga mga komunidad sang mga barado nga mga waterways. Delikado ang sitwasyon. Ini ang gitalakay sa pagsinapol sa Lunes upod sa PAMB kag mga opisyalis sang DENR NIR. Madamo sang suba kag sapa suno kay Hirangaya nga kinahanglan i-dredge kag nag-request pa sila sa Mines and Geosciences Bureau sa pag-assess sang volume. Sa iban nga suba, ang mga nagtig-a nga mga lahar halos nagtupong na sa riverbank suno sa iya. Sakop sa area sang La Castellana kag La Carlota City ang ini nga mga suba kag sapa. Yara naman sa idalom sang Office of the Governor ang pag-approve sang dredging request. Ugaling ang mga suba kag sapa nga i-dredge ang sakop sang protected area sang MKNP ang nagakinahanglan sang clearance gikan sa DENR Secretary antes magpatigayon sang among tikang. Rason nga nagdihon ang PAMB sang resolution para ihingyo ini suno sa kay Hirangaya. PAMB na lang pass ang resolution daw requesting the DENR Secretary to allow nga ining mga dredge material salin sa aton nga mga ining na napuno na blang nga creeks kag rivers kuhaon sang LGU kag idalon sa gwa kundi dito may kinahanglanon lang bala sa mga filling materials. Delikado ni siya o kung magbaskog ang ang ulan. Tigay puno na ang waterways, siyempre mangita sa yung lowest point. Basta magkanto sa mga balay-balangara sa igat man sa Mount Canlao.